mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Friday. Biyernes kita mga kaaksyon petsa 29. Lapit na lang no? Lapit na lang matapos ang bulan sang July mga kaaksyon. Kag sulod na kita sa bulan sang Tigkiriwi ang bulan sang Agosto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mag-inop na kita, tubtob kita sa Taknalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa mga kapurukan kag kabarangayan sa syudad sang Bacolod? Maro kuan ang kalibutan ta ang tiyempo naton mga kaaksyon, no? Hindi gid magsali ka sulaya, hindi gid magsaliga kay bao kabudlay kung matrangkaso ka basi magka-COVID ang findings sa imo. Ayo, hindi gid magsulaya kung nagaulan pahimunong sa puloy-an, no? Pero kung maimportante nga kaladtuan nga hindi gid mapaiway, way kita choice. Kadtuan tagid ina mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad sa oriental side, kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan, no? And kalakip man sa mga kaaksyon ta dara sa isla sang Guimaras, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Subo-subo maning balita dito sa Lamitan City sa Basilan. Kung di nagligad to, 5 days na lang nakaligad mo. Nagpangluthang yadto ang doktor nga si Yumol sa pamilya man sang mayor sang Lamitan, actually subong mayor ang bana, ang asawa mo tong na tiro niya napatay ang bodyguards kag ang isa ka
gwardiya pa sang Ateneo de Manila University nga napatay sa engkwentro kag napilasan man tong bata gani sang sining biktima nga Vice Mayor mga kaksonte kay ina sa ngaga more or less alas 6:30 patay man ini ang amay ni Dr. Yumol matapos nga gintero man sang riding in tandem sa gwa sang ila sining Puloy-an. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Grabe, no? Hindi pa man mag-consider sang pulis nga balos ini ang natabo sa amay ni Yumol nga si Rolando Yumol, no? Isa ka retirado maning miyembro sang PC sa Tuanay, no? Philippine Constabulary. Ang amay ni Dr. Chow Chai Yumol nga suspekto bla sa paglutang kay Lamitan former Lamitan City Mayor Rosita Rose Forigay kagang aide sining si Victor Capistrano kagang gwardiya sa Ateneo nga si Genevieve Banjala sadtong Domingo, no? Perte ti sunod diri sa kay Police Lieutenant Erin Mazon, officer in charge sang Regional Public Information Office. Aragid sa gwa sang ila sining puluyan si Rolando. Actually daw mga 60 plus na inisya ang pangidaron sang amay niya nga si Rolando, no? Apat ang igo sang paglutang sa iya sining lawas nga nagresulta sang kamatayon sining biktima. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Sige, pagkaroon talang na kung may mga updates kita, mga kaksyon sa kinanda na ko ang inyo ni kaksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Marosako-sako ng pila ka mga ginikanan naton, especially sa may mga estudyante bla sa mga pribado nga mga eskwelahan kay ma-start na ang klase by August 1. Sa iban sini nga mga private school, ang iban sini iya sa August 15 pa saliadang klase sa iban nga private school, no? Sa mga public school naman, mga kaksyon, on August 26 balik na sila sa eskwelahan nila, no? August 26 mga kaksyon. That is why nga may mga brigada eskwela nga ginapatigayon sa pila ka mga bulutuan diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay sa liadahon tang balita ni aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacsono nagasalig nga maresolbar ang gumuntang sang alkalde kag SP sa syudad sang Kabangkalan. Hindi to mag-participate siya ang gobernador sang probinsya sa gumuntang silingyati dapat man nga resolbahon na ambot kun nga kay nag-umpisa ning gumuntang sa syudad sang Kabangkalan matapos nga ginapuwento sang alkalde ang hindi iya taga syudad sang Kabangkalan nga mga personalidad, mga kaakson, no? Ambot pila kabilog nga empleyado sang syudad sang Kabangkalan nga ginpanguha iya sang alkalde dire sa syudad sang Bacolod, sa iban pa nga mga area sa probinsya sang Negros Occidental, no? Tiga kumud ang taga syudad sang Kabangkalan nga paano kami iya
Ay, puerti, no? Ambot kon ati ginatinguan man ni Mayor Miranda nga mahatagan sang solusyon ang ining kinagual sa syudad sang Kabangkalan. Pila plang gani kadlaw ay pagani sa kabulan nagkinagual na. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Action Art Tayhupon karon dugay-dugay information drive angot sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kung BACCHIP bala ginalauman nga mapadasig paagi sa resolusyon nga ginaprubahan sang konseho. Sa balita sa Bacolod City Police Office, pagpanghanda sang BCPO sa pagbukas sang klase sa masunod nga bulan, planchado na suno kay Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Marter. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon Eden Abuso karon dugay-dugay, miyembro sang New People's Army arestado matapos sini nga ginserbihan sang warrant of arrest sa Banwa sang Hinubaan. Sa balita sa patrol karon dugay-dugay, ato ni baloon we Aksyon Eden Abuso mga drivers sang modernized jeep bala nagabaton sang fixed daily income gikan sa operator sang jeep kundi ang di pasahero ya kundi mo ya kung hindi mo salakyan garkila ka ila may fixed daily sila. For example, kung daily sila tag 250 to 280 to 300 pesos daily, amo lang ng income nila. Why na kung ano pa lang taon taniya kung ano bala ang reaction kay daw tatlo na ka mga modernized jeep diri sa syudad sang Bacolod nagagiho na ambot sinong operator sini diri sa syudad, no? Lang taon tani kay base may mga additional pa nga mga salakyan nga dalon diri sa syudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May additional unit pa ihan. Siling nila kuno may ara gid. Ba, perte. Sige lantawon tani Mayo mani kun mag-amo sini. Pero kun one man roll, inang isa lang katawo ang mapatikang sinisang transportasyon diri sa syudad sang Bacolod do hindi naman amo, no? Ba't initanan kapasaman ini sa LTFRB sa LTO. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita sa syudad sang Cadiz, dalunta karon dugay-dugay, ang balita ni Aksyon Roger Gote binimay kang tanan sa 44 anyos nga taga Banwa sang Pilar, probinsya sang Capiz. Dakpa no? Nga may armas lutang sa syudad sang Cadiz. Sa balita naman sa unang distrito, pod kay Aksyon Nelson Patino, panibag-ong lugaro para sa pagtesting sang bomba sang militar. Ginaton-an na matapos nga ang DNR technical staff nga magpangita sang iban nga lugar. Sa Banwa naman sang La Castellana, isa ka persona nga napulo na katuig nga ginalaga sang kasuguan or sang kapulisan bangod ini wanted sa kasong 5 counts. Grabe no? 5 counts sang repo kag top 1 most wanted person arestado sang kapulisan sa Banwa sang La Castellana. Sa balita nasyonal, patay sa Abra bangod sa linog naglabot na sa 6 mga apektadong mga pamilya yara na sa kapin 80,000 mga kaksyon. Daghan na kayo, no? Kag amay sang Ateneo gunman ining naglutang patay man matapos ng ginlutang man kaina sa ngaga sagwa sang iya sining puluyan sa Basilan. Trabaho para kay lulo kag lula ginadoso. Ay mayo gid attention gid, no? Basigin sunod ni nila kay Enrile kay Enrile do 98 years old na. Di ara pa presidential legal advisor ni Presidente Bongbong Marcos. Ano ay han mo bra ni lulo kag ni lula, no?
anong pag-consider nila sang edad sang isa ka lulo kag isa ka lula nga ambot kon 60 years old ma-consider na nga lulo. Basta may bata na gurong imo sining nga bata man ma-considered ka na sang apo mo, lolo or lola, no? Ay, perti. Daway nagid obrang gobyerno tano. Si Lolo kag si Lula nga mapahuway na ina kuntani kag magdayan. Ay, nanong natabo ni. Ginaduso pa si Senator Sherwin Gatchaliana ang nagaduso sini. Kag sa iban pagabalita, mandato sang PCGG luyag nga pasang karona ni Justice Chief Rimolya. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, puling. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa atong sininga mga kaksyon, i-like lang kag i-share ang atong sininga Facebook page, tapos ang inyo sininga mga mensahe kay tirahon ta ina dugay-dugay, no? Sa atong sininga pangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero taligid lang mga kaksyon, standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa sining mga inoras nga nagpamati na, no? May lang nga pamati sa kay Richard Amor, no? Richard Amor, Christine Minies Villalobos, Gian Recicio, sa kay Ray Flores Marioga, Jolie Militado Patrimonio, Mr. Milili Oligo, sa kay Rochelle Folinso Susana, no? Salamat gid. And Rinaldo J. Pirasol, salamat gid, no? Star Mayo, thank you so much, Madam Star Mayo, no? And Rose Trigo, thank you gid, diding alohamento sa kay Christian Deo Rosaldes, Imbong Jocampo, Parcon Romel, no? Thank you gid, si former mayor, do Maninoy Manini Action Marlon, Romel Parcon, si former PNP. Ay, perti Ambot kong retire na sa subong kay sakay Idelin Tomnog, may lang pagpamati Idelin Tomnog, no? And Maria Victoria Paredes Ngo, sakay Arlene Anerdes, Shane Rowado, no? Thank you so much, Shane. CG Gigi, ay perti Ronnie C. Thank you so much, Ronnie C. JP Ahina, thank you gid, no? Okay, daligid lang. Idilaos, thank you so much gid. Anabel Garcia Barte, thank you so much gid. Teresita Quinto, thank you gid, no? Okay, sa iban pa, Madam Georgia Gargasiran, thank you so much gid, Madam Georgia Gargasiran, no? And sa kay Ricky Makiling Lacson, thank you so much sa Ricky Makiling Lacson. Edmar Kilitar, sa kay Kois Herbal Capsule. Perti si Kois Herbal Capsule ba? Ami Agustines Baron, thank you so much gid, no? Si Selbikbik tamyaw lang kay Emilio Morina kag Mayra Toquillo sang barangay asang Lunoy ni sa Silay, si Selbikbik, thank you gid. Okay, si Abner Pinida, kamusta from Charleston, USA. Bao perti adamayo si Abner ba to Abner Pinida, salamat gid. Thank you gid. Si Bikbik, si Sel Bikbik, tamyaw lang kay Sandra Bermilio, Concepcion Nunay, and Sang Yellow Bell. Okay. Sige, Caguanito Biliesa, Cristina Maglantay, Jaime. Sige.
Dumudamo sa ginatamyaw, no? Daw mapapili man siguro kagawad ni or barangay kapitan sa barangay Binubuhan, no? Raymark Estares, salamat gid Jeremy o Jomi Bailado sa Bakyas Mansilingan. Thank you gid. And Ray Flores Baryoga ga monitor. Sige. Basta way lang lukso. Way lang lukso-lukso lang. Kay masalaan ta nagkaroon apan-apan. Ulan subong diri sa La Granja, La Carlota. Alin sa kay Teresita Quinto. Ronnie C, salamat gida. Himamaylan City, Barangay 4, Poblacion. Thank you gid Ron. Salamat gida. And Mr. Milili Oligo. Manjo Arniho. Okay, thank you gida. Sa iban pa naton nga mga kaakson kay Rinaldo J. Pirasol, unfair para sa 60-65 nga kasarang mag-ubra sin really 90 plus ga-income kaga-enjoy sa dako nga sweldo may kaso pa pidap scam gani man. Ayos. Evelyn Sinaon, salamat gid sa Purok Gaisano Alihis, no? Evelyn Sinaon. Thank you so much gid. Ang iban sini pagkaronan taniya. Ang iban nga mga talamyawon ipadala lang ninyo kag i-share i-likes gid ang aton sini nga programa. Sige, dali gid lang mga kakson, standby yan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita espesyal, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gura. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Ah, Kaya okay. siyempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa. Pero pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral yung pabugbo puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit. Panakyaw. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ang mga Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na. Kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Pagpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:04 ng aton oras, 12:04 na mga kaaksyon.
Standby na aksyon na Eden Abuso sa patrol. Pangbasahon tan lang ini ang Brigada Eskwela ang announcement sang mga abyanta kay wala sila contact number dio. Ay, puwerte. Dapat butangan nyo man contact number para nga bisan paano makatawag kita sa inyo. No? Iyan isang sang Brigada Eskwela. Okay, daligid lang, no? Yan anong eskwelahan naman? Andres Bonifacio Elementary School 2, no? Pakson sila nga may uplan balik eskwela Brigada Eskwela 2022 mga kaaksyon, no? Parang tibisan paano mabuligan sang mga stakeholders, mga ginikanan ang Andres Bonifacio Elementary School 2 gapahibalo nga mayara kamo Brigada Eskwela on August 1 sa Monday na until August 26 mga kaaksyon, no? Tingga pahibalo gid sini si Sir Ulysses Relios BE Advocacy Marketing Coordinator, no? Of course, with the approval of Jeneline Masitas, Principal 1 sang Andres Bonifacio Elementary School. Thank you, gid. Kaginapay balo sa liwata sa mga ginikanan, mga iban pada nga mga kaingod Manila siguro mga luyag magbulig sa Andres Bonifacio Elementary School nga mayara sila sang uplan balik eskwela Brigada Eskwela 2022, no? From August 1 to 26. Ang isa pagid amuning Handumanan Elementary School 2, no? Ang Handumanan Elementary School 2 pahibalo sa mga stakeholders, sa mga parents, learners and other stakeholders nga mayara sang uplan balik eskwela 2022 mga kaaksyon, no? Pwede gid ninyo mabuligan kag pakigangot kamo dira sa inyo nga mga eskwelahan, no? Or sa Handumanan Elementary School 2, no? On August 1 to 26 man ni mga kaaksyon. Tiyang nagpahibalo sini si Ma'am Jennifer Asong, Brigada Eskwela School Coordinator 2022. Of course, permado man sang ila sining Principal 3 nga si Yulin Pabalinas, no? Tiga pay balugid ang Handumanan Elementary School 2 nga mayara kamo Brigada Eskwela on Monday to August 26 mga kaaksyon. Ayos, sige ang iban pang nagpaset sang schedule nila may araman sila schedule nga padala naton mga kaaksyon kagin tawgan. Iningin pang basa ta wala ni mga contact number intawgan ta sa landline ti wala man to sila ang mga concern nga mga teachers. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligi lang sa mga kaaksyon naton, Aryo, diri kita na sa sining ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ng rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptos. Papatrol, no? Ini may kang tanan sa mga chopperbla, mga drivers, sang modernized jeep nagabaton sang fixed daily income gikan sa operator sang jeep. Yari ang countdown sa report ni Akson Eden Abuso sa Patrol. Akson Eden. Action Rex nagabaton sa fixed na daily income ang mga drivers di bala sang modernized jeep nga nagabiyahe na karon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Suno kay Amar Demostines, driver, ini siya sang isa sa 3 ka unit sang modernized jeep nga ginapanagiyahan inigali ni Romeo Justiniani. Actually, may mga iban pa ni sila ka unit. Subong nga ang daan, yung Action Rex na jeep. Oo. Kadamo ni sa mga units, gili ka nagkadto ta dito sa ilang agarayan. Ano ganing mga old dyan nga mga jeep? Amo man isang tagiya, singuna, sang isa ka company daw sila Bacolod ang biyaheng salakyan? Wala pa gina istorya, Action Rex. Ang tag-iya kay hambal to sang mga kabulig, ipabilin na ang number kay para si madam lang kuno nila makontak or si sir lang nila. Pero tinaybaluan ta, amo ning si ang tag-iya nga si Romeo Justiniani ang ilagrayan dira bla sa may home site, sa may Kwan, sa may Benares Street dira. Unhan lang gamay sang Montevista da lang arko pasulod na dira na Action Rex. Lapit sa kay Akson James? Aba, sige na yan. Bako gani ba si kay James na dalan na Benares okay. mo? Oh. Ara dagring grahi anila. Pila kay unit pa lang ni? 3 pala ni kay unit sa Action Rex, pero tambal sa kabulig by this coming August, magwa na kuno ang 12 pagid. 12 sa unit. pagid? Oo, kay abre klase mo. Oo, saktuhan gina Action Rex kay ginaproseso pa nila ang permit man gikan sa lokal nga panguluhan. Tinauna lang ni ang 3 pala ni Subo Action Rex kay nagabiyahe home site Central Market kay tido amo lang maginato ang biyahe sang iban pa gani nila nga mga jeep. Pero may approval ni from LTFRB or LTO? Yes, good Action Rex. May license naman niya guro sa LTO pero ang LTFRB approve ni? Yes, Action Rex. Amo na nagabiyahe, naging sila amo na dugayan lang din sila. Kahit timing nag-change administration, medyo do na dugay-dugayan ang ila kuno ya permit nga halin naman diya sa LGU. Ano ni may conductor? May konduktor gali kay nang kumaga bulos-bulos sila Action Rex si Demostines kuno abi ang driver subong nga aga. Pagka alas 2 ang konduktor ya subong amo naman ang magabiyahe. Siya naman ang konduktor. Baliga bulos-bulos sila? Bulos-bulos sila kay tiyang 3 pala ni kayo na Action Rex ginraffle lang ni sila kuno mo para do fair man bala kuno kasi no nagabutanti nami man kay aircon ang salakyan di bla? Kasakay Canada? Oo, bugnaw, Action Rex, kay ti bag-o pa daan ang unit, kabay pa, sooner or later, abo lang yapon ang bugnaw niya. Oo, gani. Pero, kung makita mo, Action Rex, may palihog ko na kay Action L-Race, ang pictures kag videos, kay nag-video, kay nagsakay, kay Kuya Action Rex. Nagsakay ka gidya? Yes, para may experience naman bala. O, kay ti, kabalo ka daan, nga sikad-sikad lang tayo mo. Tayo makasakay man tabala sa aircon. Do ako naman nga, parang sunrise ang plite, kaya 13 pesos lang man. Ang senior, 13 pesos mo lang. First 5 kilometers, 13 pesos. 13 pesos na Action Rex ang starting nila. Tapos every
every succeeding kilometers may piso nga dugang. Ah. Tiga, pero fix man sa buong home site, Central Market, 13 pesos lang yun ang action rest sa ila plite, kag 11 sa estudyante, kag sa senior citizen. Why ni ga uniform ang driver kag ang konduktor? Ang driver, kaya mo lang niya, action rest, nando na ano nila, nga color blue lang na, bala nga color blue nga polo shirt, mo lang na. Ang konduktor nakalong flip, kitugnaw. Now? Oo. Dali lang actually din. Tula ko ng audio, sir. Sa aton sining Facebook Live siguro ni. Halin sa kay Remark Estares na dula ang audio Action Rex. Thank you, Gid Remark. Ano to Action din? Umuto sa Rex, magsaka ka na sa Ceres bus, bala nga electronic ang pertahan. Amo na magsaka ka. Inang sa driver lang ang control. Oo. May switch lang to sa atubang ya, tapos mabre lang. Correct. Tiko ba'y kawatida, kag kung nadakpan, hindi sa kadali-dali panaog, kaya ang switch sa driver. Laban eh. Ha? Laban. Tiya mo ginagawa, kag action rest, hindi do parehas man sa typical nga jeep, ang agatubangay, walang pasahero. Pero may ticket man eh, nga gina-issue sa mga pasahero. Sa buong, wala pa action rest, bayad-bayad lang yung normal lang yung jeep, pero nag-develop sila, may ara, makita mo may ginpicturean, nga, gina-develop nila matamat, nga pwede kabayad or kaplete through GCash. Ang May Gcash ara pa rin? naman to sila sang machine na gina-develop nga ginahulat nga ma-activate para naman niya top card ang pagbayad. Gali. Di dapat sa mga terminal. Mo sa Singapore pala? Sa terminal kaniya mabayad kung Gcash ya gag top card ya mga terminal ang nitani. Sa buong action rest, sa to na to may ara to nakatindog sa ilara, sa aton picture. May nakatindog na to nga pagsaka mo, matap ka lang daw sa Gcash mo, abis, or sa imo card, amo na service sa imo nga plite. Subukan mo pa naguro nga rason nga may konduktor pa, kay tika pudlay, magbayad-bayad, action rest sa driver, kay medyo elevated ang driver mo, kay ang ang jeep niya, ginapungkuan sa likod, may capacity ni more or less 20 corruption racks. 20 bali piyak kag piyak na? Pulo. Pulo. Oo, kag pwede makatindog. Di hambal ko ay galing kong puno na hindi ko diya gali kasakay kay hindi ko kalambot. Hindi ko kalambot sa halawiran. Taas ang halawiran niya guro yan. Oo, taas action racks. Pero kumo kay halos tanan vaccinated naman di kag face mask gid samtang kasakay sa jeep. Di pwede makakumpuno ng pulungkuan. Pwede may tatlo guro nga makatindog nga lapit laman ang biyahe. Ay kag sa sulod action rex ma-monitor sang ila sini nga operator kay may GPS kag ang isa sa advantage kay may CCTV. Ang CCTV action rex ma-flash ara lang sa dashboard sang driver. Makita sang driver na kung may gwapa da sang kursunada. Joke lang. Makita action rex ang tanan nga pasero. Kay ma-monitor niya mo. Oo, four corners. Sa sining ni Dian Resisyo sa Singapore gani, amo na natuling nagamit nila, itap mo lang card mo. Amo na action rex hambal ko kagina kay nalipat siguro hambal mo ba pag pa Singapore mo ga bit-bit ka lang to ya card bilang. Why to ya kay may private ko yung aslakyan? Galay, sorry. Ko ka. Kaya mo na action rex, tapos kinpamangkot man kay ang mga concern malaki siyempre aircon, enclosed. Base bala dason may biyahe na wala mga gaagi sa Libertad. Sa Burgos, may bit-bit nga isda, may bit-bit nga manok. Subong nga hindi wala ginila kuno nga ginabawal gidya totally. Pangabay lang sa pasero, maputson man mayo. May hindi magparimaho sa jeep. Aircon man na karon magsakay ka dayang gatulo pa na daya do. Hindi naman na guro yung tsakto dahil rupotson na nga. Di kung ginamos siya? Ha? Kung ginamos? Tikay kumo 20 man ang pasahero, pululigan lang nila simhot para tasig madulang baho. Hindi Basta may sakyan man actually nga iba na nga reklamo sang text diya sa kung nga wala mga sound diyan. Damo ga reklamo di sa online ko nga wala sila kuno sound.
Baong Ay ining... nano, basi kabisyo naman ang O Facebook. gani man, basi kon ga bisyo, relax lang kamo danay. Sa on-air lang kamo pamati da. Kay ka tublag ako. Di tapos na no to. Pero anyway, Action Rex, hambal sa konduktor, naghambal man ang ilang boss ni nga plano man maghimo sang unit nga hindi naman niya aircon. So duwa? Advantage man sa mga halin sa merkado kag wala ba reklamuhay ang mga pasahero. Ito siyempre, hindi man perfect ang tanan Action Rex mo kung halin sa karon sa initan magsaka doon sa Gani jeep man. kung amo na magiging jeep di ba sa ulihi. Ang baho, siyempre, hindi mo na yung makontrol. Kita halin sa initan mo, no? Amo na ba, likaw-likaw man sa mga kwan, sa pasahero. Kag na-interview tawa ng mga pasahero, to kagina, hambal nila, namian sila. Namigid kay kun komportable kagid eh. Yes, komportable, gid Action Rex. Kag tiya mga pulungkuan, komportable man, ang mga kabataan, hambal ko gani sila, bisan wala ta kalambot sa Singapore, experience sa subong sa Singapore. No? Kay Amo na ni gurong ang iban gurong nga mga salakyan siguro ara na siguro na sa iban nga mga lugar bla. Yes, so pero sa ila to lang tawon ta ni by August Action Rex dali naman lang pila naman lang kaadlaw ho. Gani man. Hulat-hulaton ta lang kay may 12 pagid sila kuno Action Rex nga talana nga ipagwa. Sige. Pamati ato na Action Rex ang kabayan sa pagpaig sang driver nga si Amar Demosthenes. Kay sino ginigani, sir? Tagiyan. Romeo Hostiniani, Romeo Hostiniani. Oo. Ang inyong agrahian, sa may Binares. Binares. Oo. Ang plate ni sir, tagpila. Ang kuang niya, bali 13 minimum. Tapos kung kuan mo malang na, bali kung senior, may discount mo sa mao, ulog mo sa maunsi. Ang senior ka estudyante, pila? 11. 11. Oo. Tapos, bali, may konduktor ka mo niya, sir, para ibudlan. Wala lang, bulos-bulos lang kami niya. Ang konduktor ni sir, konduktor lang ni sir. Driver mo na, bali tinganay kami, tunga kami kasi yan naman karoon alas 2, sa naman alas na... Ikaw naman konduktor? Oo. Okay. Tapos, ano na ang tungaay niyo, sir? Bali gidili lang kami ni boss din. Ano, sir? Amo to Action Rex, may daily lang sila, 450 pesos. Pila? Pero amo na istoryanay na mo 450? 450. Duwa sila 450. Isa-isa. Isa-isa bali 900. Oo. Ang ila kuno nga maingkaman bilog adlaw sa biyahe nila ga 12, 13, 15 Action Rex. Tapos halin to sa ila full tank naman diesel. Tapos usually mga sa bilog adlaw sa gabi nila biyahe mga 25 litros. Ano oras nila biyahe ni? Di pa gusto man sila Action Rex sa ano sila magway. Do normal lang balang mga kwan. Way lang orasan? Wala lang. Pero Basta sila lang maggabi? nag-shifting sa tatlo ni Action Rex ginpili pa lang ni sila mo sa una ga-drive man sila sa anong ruta ni ang may ara na subong? home site. Home site to Tatlo ni tanan Action Rex home site Central Market. to Central Market tapos ano pagid? Home site lang? Home site lang tanan. Ang error ko do wala ko na gani nakita. Oo, kay may isa to nagligad. Oo, nagligad to lang nga una-una to na ano to ngalan sa to do na dula na to iya. Lain man to Action Rex sila ni home site ni mo. Okay. Do wala ko na gani nakita ang error ko eh. Oo. Pero kung ano mo gani Action Rex kay madumduman mo tungod man sa pagtaas ang presyo sang gatong subong na interview ko ligad bala driver. Pero mo lang magyapon may income nila Action Rex ang pinakanubo to gani 200 pesos tungod nga may bout diri, may may gapatughong pa. Pila ganiya sa local jeep ang plitihan ta sa kasubong ni 13 ang sa kuan ni sa ano ni sa modernized jeep. Pila ya ganing sa kwanda pulo bla mo? Subong darag 11 na Action Rex. 11 na subong? 11. Okay, sige. Ang 2 pesos yatag na lang sa aircon Aircon kag driver gid kag maintenance ang 2 pesos na. Yes, so Importante may aircon. Ha? Importante may aircon. Importante ang bagusbo subong sang aircon hasta tayo yoro na nga samta nagabiyahe amo lang yapon kay basi bala dugay-dugay kabati na matareklamo ato kasi bayad kami 13 pesos tapos wala ganda ang aircon. Amo na. Kasi amo naman na bala dason. Pero tita na mo tara Action Rex by August kay
do target nila mga more or less hindi bang dubo 30 Action Rex ka units ang ginpahimo kag natala na inugpagwa sang sining RSJ lines Action Rex. Balita sa patrol ang ka-action nyo, Action Ida Raboso. Una sa balita sa action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Idan Abuso. Balita sa patrol. Nami man niya. Bisan pa no garo... Kuan man bala, gaumwad man ang syudad ta. Ting mga drivers... like for example sa Undok, sa Pibakda, sa Stone, ti mawangal ginisla kung madugangan pagid units kay ti mabuhinan man pasayro nila mo bisan paano bla ti kanugon gid no lantawon ta niya kung anong reaksyon nila sini mga kaaksyon no. May koreksyon sa may nga kolo na manubo nga immunity rason madamo sang Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center ini may kang tanan sa information drive angot sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kon BACCHIP ginalauman na nga mapadasig pagi sa resolution nga ginaprubahan sang konseho. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Among Action Next ang ginapabot na ginalauman ni Councilor Calao Puantimeria matapos ng gin-author na resolution na nagigad ng Miyerkules ang ginaprobahan sa konseho matapos nga tihalin sa launching sumungara na sa mga kabaranggayan ang pagbaton sang application form sang mga bakulod nun nga di pwede or ma-qualify para sa sining Bacolod City Comprehensive Health Care Program. Now, sunod rin sa kay Councilor Puantimeria, magluwas nga di mapadasig kay ang kaundan sa resolution na ayo ini sa mga opisyalis sa barangay nga di dapat kag mga nag-auyat sa formas nga dapat explicar gid sa mga nag-apply kung anong mga benepisyo kag anong proseso sining pagkuha nila sa BACCHIP card kay siling nga medyo may ara pa na sang pag-verify mo o verification mo on pagbalik nila sa bahin sa government center particular na sa tatapan ni Mayor Albi Benitez kay nagbigad no antes manini siya nagdadoso sa resolution may mga nabaton siya nga mga concern na may pilaya ka mga nag-auyat sa barangay no, pag start gate nga daw may pinilian no ginauna nila mga himata kag kilala kay siling ni Councilor Calao dapat hindi amo sinagkay ang purpose ni Mayor Albi nga di basta magkulod nun kag mag-qualify gilayon ka mahatagan action rex mo sang formas kag di may verification para after which di para diri sa konsyal bandod sining resolution nga yagin pasang nga naprobahan sa konseho nagalaom siyang madasig daw nga matapos ini ang application form kag maproseso agon makakuha na sang opisyal nga BACCHIP cards ang mga Bacolod nun. Yari nga parayag ni Naka-start na sila panagtagaw? Naka-start na sila sa mga kabaranggayan Action Art? Ano na?
ipahatag na. Amo na ganing ang iban nga mga pumuluyo nakakadto sa office siya nagreklamo kay siring nga konsilor may pila di ang aras sa barangay nga do ginapili lang ginauna na yan nila printe. Amo ginamatabo mo, amo na gina-expect o gina-action art mo. Especially nga ti lapit ng barangay, kumadayon ng barangay election, ti laban-laban, may favoritism nga matabo eh. Wala, sila ni Councilor, hindi manaya mo ng purpose ni Mayor Albi. Nga mayarayas ang pinilian, gagawin daw prioridad na sektor. Di kinailan tanan din dapat kung mag-apply ka, wala mo na yung problema kay may verification pamalina. Kung sa bagay. Okay, balon, di man mo kung hinali ka rin magamit kayo mo yung sa mga fictitious information na kung hindi ka pwede. Kagbase ko nagkadto lang di, nga hindi taga Bacolod. Na hindi na pwede, no, para sa mga outside or residents or non-residents of Bacolod, na unang number 1 na qualification of strikes. Di kabay pa, no, sa mga barangay na may mga personnel ka mo, dapat wala nilang pinilian na total tapos naman itong eleksyon. Kagang madipit ang purpose ng program na ginapatuman sa karon nga administration. Nari si Councilor Calao Puentevilla. Closely coordinated with the mayor's office kay sila ang hatag no sang forms sa pagpa-release sa mga barangays. That's why nagpasara kita isa ka resolution sa Wednesday kung sabihin kung pwede mabuligan no sa pag palabot sa pumuluyo sa barangay level, gakapyot sang forms ng backchip para maintindihan din sa pumuluyo kung ano ila ginapilapan. At the same time, magabalik pa man ina kay verify naton ina before kita maghatag kag mag-distribute sang official nga cards nga ginatawag naton nga Bacolod Comprehensive Health Program na cards na gidya. No? Request kina personally ni Mayor Albi nga luyag niya nga hindi na magduro pa sang pag-detalye, no? Pagkuha isang gather sang datas. As long as Bacolod nun ka, kag nag-apply kasi na ng hatagan na lang, no? Hatagan sang inang na healthcare yung ginatawag. Tungod yung may mga reklamo, let's be honest, Action Art, no? Let's be honest, may mga reklamo nga kung sa diin ang outlet, for example, ang kapitan ng incumbent, ang ginpagyan, gareklamo ang iban nga mga pumuluyo kay kung sinong lapit siya mo nang hinhatagan. That's why gipalabot natin ang information nga hindi ka mo maguri kay hindi man niya wala man ta numero nga ginalaot. Kundi as long as Bacolod nun ka mo, may forms ka mo, may backchip forms ka mo, apply lang ka mo, no? Kay verify na basta Bacolod nun ka, eventually you will be able to be Marasunod sa na person sa naparayag ni Councilor Puentevilla. Ikabay pa, no, na hindi na magparapit sa luwag. No, dapat ikuanon ini ihatag kay para man sa pumulong Bacolod noon ini nga program. Ang namin, pagin na ginarecommend natin sa inyo ang Supervisors Life Extension, kaya mo yung magkabulig, agod nga magtinlo sang tinain na nakagtyan, agod magalikaw sa colon text. Sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginakson Artay Hopon, Akson Marlon Hinovia, standbayan ay sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Mga kakson, dire kita na iho,
ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag nasa tamang serbisyo. Katuan tanay si Aksyon Marlon Hinubia sa Kapitolyo Provincial. Inimay kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nagasalig nga ma-resolbar ang gumuntang nga nagaluntad sa alkalde kag mga miyembro sang konseho sa syudad sang Kabangkalan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Mar. Dakong pagsalig ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga hindi ni managoyan kag maresolbar ang nagaluntad nga hindi pangintindihanay o kon konflikto gubuntang sa tunga sang pag-o nga mayor sang Kabangkalan nga si Benji Baranda kag mga miyembro sang sangkuni ang panlungsod sang syudad kalkit na ang nagaserbe bilang vice mayor si Mix Zaiko. Ini may angot sa tamlaglang resolusyon nga kinapasar sang SP nga nagapabutsag sang pagka-dismaya kag pagka-disgusto sa giniha mga pag-hire sang alkalde sang mga non-Kabangkalanon residents bila mga empleyado sang syudad. Kinklaro sang gobernador nga kung siya lang hindi sa luyag nga mag-intervene kung magpahilabot sa siring gubuntang ka nagapapi siya nga within sa City Hall sang Kabangkalan maistoryahan kag mapungkuan nini kag maresolbar sa labing madali nga panahon. Tinagligad ka kapanunuban nga si Mayor Miranda ay isa sa mga nagtambong sa oath-taking ceremony kagin patagayon o kung pagpanumpa sa mga opisyal, bagong opisyal ang Association of Chief Executives sa kon ACE na sa diin si Baranda isa man sa rangin katapos ni yari si Governor Lacson. I will not meddle there. I think the mayor already said that he's open to sit down with them. I think he should give that a priority and not only base it on his availability. They're grown men and women, so they can settle that. Ang
mismo sa kay Mayor Miranda karon sa hapon o kung kay Vice Mayor Zayco ko bala may ara sa lasangan set nga pizza kung bala dayon kay manti nagpalayag man sang nagpalayag ning duha mo nga bukas sila sa pagpungguan nga pag-istorya sa seri nga problema. Pagkaroon ka lang kay magulaman nakatapos kay press conference dari sa may talatapan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Subong nga agagin na pahibalon niya nga ato balang 5 kanang empleyado assigned sa Provincial Agriculture's Office naging isuhan sang show cause order agud po nga mag-explikar sa reklamo angot sa kinapatihan pag-abuso nga pag-usar sa government vehicles nga lampuwas na sa oras pero ato pagyapon sa may syudad sang Victorias plus ang reklamo nga nag-inomini sila sang makahulubog nga ilindon. May official man tog sakay? Kung empleyado sa upa, bali 5 sila, anom pating driver, di ang driver na reklamo nga kung pwede na sa makauna kay Kapina. Di may ara sang daw siya kanay nga natabo to. Daw may pagtasol pa sa driver pla, di ang driver na reklamo sa superiorya. Amo to ngayon talakot sa head mismo sang upa kag ti amo ni resulta gin papanaugan ang 5 sang show cause order sa 5 kagin papanaugan sang show cause order isa palang hambal ni Diaz ang nakasumeter sang yesterday nga sabat ako expedition ang ini isa ni taas pang posisyon sini no engineer ni siya kag nagasurvey bilang division head no i-plaster lang karon niya kung ano gini istorya sa likod sa plus kaya naman sang update si Atty. Diaz angot sa patikayonon nga first booster shot kag second booster shot pwede na nga patikayonon dari sa Negros Occidental kag kung anong status sa mga bakuna nga pag-ausaron sa sining vaccination. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo. Action na Marlon Hedubaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang balita sa Kapitolyo, balikan tanay si aksyon na Eden Abuso sa Nukpo. Ini may kang tanan sa miyembro kuno ni sang New People's Army ho. Ay, pertino. Dakop siya matapos nga ginserbihan sang warrant of arrest sa banwa sang Hinubaan, no? Sino ni siya? Kaganuning kaso niya? Active pa ni siya or former? Aton na hibaloon ang balita ni aksyon na Eden Abuso sa Nukpo. Aksyon na din. Action Rex, arestado ang ginaligar miyembro ng Communist Terrorist Group Southwest Front matapos ginserbihan sang warrant of arrest kahapon sang aga, Hulyo 28, sa Purok 6, Barangay Bulwangan, Banwa, sang Hinubaan. Ang nadagpan, Action Rex, ginkilala kay Adrian Umilig, alias Nico, kag residente sang nasambit nga lugar. Suno kay Hinubaan, PNP Officer in Charge Captain Ramel Bustamante, si Umilig ang ginserbihan sang warrant of arrest bangod sa kaso nga attempted murder. Dugang pa, ining may kangta ng Action Rex sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sang armado nga grupo kag 15th Infantry Battalion, dira man sa may barangay Bulwangan, nagligad nga tuig. Sa karon, padayon pa ang pagpamangkot kay Umilig kung bala aktibo pag ini siya nga naga-miyembro sang NPA kag kung ano karon ang iya sini nga trabaho. Pamati-naton si Captain Ramel Bustamante. Actually, no, based sa validation nato, no, together man sa aton nga Philippine Army. So, yes, no, member ni siya sa CTG nato. Actually, of course, no, diri sa area nato, nag-operate nato, diri man ng Southwest Front, no, diri sa area members ng Southwest Front. Ang kaso niya ini, no, amo ini ang attempted murder ang kaso niya.
Actually, no, based sa information ko, natabo niya yung incident, no, so last year, no, during the encounter between the 15th IP and the members, no, sa CTGs, no, diri sa area sa Bulwangan, Hinubaan, no, kaga ginpailan ni sila kaso, kaga subong nagwa na ang warrant, no. Balita halin sa NOC po ang ka-action niyo, Aksyon Ida Raboso. Una sa balitaw na ta-aksyon, Tabacolod, Aksyon, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat kinaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa Nukpo. Standby anay aksyon na Irek Magbanwa kang itong sining nga mga out-of-town reporters. Mighty si anay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga dugay-dugaya para sa dugang sining mga informasyon gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Pagkatapos lamang sini Ayos. Sige. Manamyaw tanay. Kay Rochelle Folinso. Si Rochelle Evangelista, ligagod nun, Action Rex, ako gani, galapit sa luwag, galing pagsukad niya na utod ang luwag, kundi bilin ko.
Mugid na Chel, no? Ayo. Dominic Canyo, salamat gid Dominic Canyo. Great command si Michelle or Meriel Gida Manzano, no? Kag mamaya si Jonah Manzano. Thank you so much sa Dominic Canyo. And sakay Mr. Milili Uligo amugid na natabo kon sa barangay Kapinpa sa barangay Kapitan may pinilian kon sino lang gusto niya. Yan man. Amo nang realidad si Dominican Yoga tamyaw lang Sakay Hana Lixi, no? Hana Lixi. Ayos. Nida to ayon. Salamat gid Nida. Mayong hapon lang taga barangay Purisima sa Central Manapla. Thank you, Gid Nids. Thank you, Gid. No? Melinda de Beren, salamat, Gid. No? Kurt Nathaniel de la Torre sa Procdulunan, Hacienda Guba, Central Mao. Salamat, Gid. No? Jenny Solgon, may lang pagpamate. Linya, yes, amo gid na da klase sa lakyan, gid sakyan namon pakadto namon sa Gimbal, Iloilo. May amo na to sa Gimbal, nagabiyahe may ticket man. Okay. Salamat gid Jane Solgon, no? Okay. Thank you gid Ray Marquez Tare, salamat gid. Kativer, salamat gid. Henry Franco family sa Barangay 3 Poblacion La Carlota. Kag kay Loli Yanson, salamat gid, no? Maria Emi Tobamini, no? Salamat gid Maria Emi Tobamini. Tamiyaw lang sa Ikis family sa Basak, Kawayan. Thank you so much Maria Emi Tobabini, no? Sige. At Tia Kimeriman, salamat gid Karen Miraflor sa Barangay Tangob, no? MJS Candido Hildore, salamat gid. Okay, dali gid lang. Sige Thank you gid. Buena. Sige Karon naman ang iba na kung mahatagan tayong talupangod, no? Karon naman basi kung may tamyaw tagaron Sige, daligid lang mga kaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar. Ang aksyon balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 2 ang aton oras, no? Sa iluan tanay si Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, maki-update kita kay ang BCPO handa na sa pagbukas sang klase sa masunod nga bulan. Plansado na suno kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Marter. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Action Rex, happy Friday. Oh, gani man happy Friday kag happy payday sa iba ni. Oh yes, payday, no? Oh. Because today is Mother's Day. Alang-alang na buwas 30, pagka Sunday, Domingo 31, and pagka Monday, August 1, no? Yes, so this is subong rin Mother's Day, no? Mother's Day subong? Happy Mother's Day kay Marie Janet. Marie Janet, kantong Happy Mother's Day. Gaunahan mo gid ba?
Sige lang. Abo na ni Maria Janet ya. Kagabot siya, gid kaya tutong ITM mo. Magpataksang 15-30 ya, sila ni Maria Janet niya. Ay, salamat sa grasya. Matik na. Gani man. Di ang ato niya next week na Action Rex, no? Next week na lang Next week na may maulat sa ato niya. Gani man. Nga aton, gini bala? Oo. Buti, matupa mo nagyapon sa ila, no? Masimot ka lang na mo. Ate, makagulugan na kayo bisan gamay lang. Bisan paano magkaganit ka pang balon-balon lang, abi. Oo, pang gulong gasolina lang. Pulo pa pangapi. Pang smoke. Ginagawa lang Muna na mga tirada, blati, matik mga si Maria Janet. Mayong pagpamati lang da kay Sir Joseph Chowa. Ara siya Aras. Monitor. Ate God, ang migot ko sa piyakya. Di nga piyak man. Atong tuwab lang. Sabi ko piyak talon. Atong tuwab lang. Sino man? Si Kapchad Sino pa ba? Kapchad, may lang nga pagpamati kay kagawad Jofred sa Panta. Gamon ito na sila. Sa mga taga Barangay Robles na may hapon lang Oo. Ano yun na kay Kapchad kay kagawad Jofred Si Connie Laparan ga monitor man no, si Inday Blasa, si Jocelyn, si Homa Lumina, Leia Younger Esquebel, damo sila. Wow, aras lagi, marami-rami sila, no? Importante nga no? Diri lang sila, no? Sabi ko, importante na katupa, no? Dala-dataran man ang aton nga ransata. Si Paring Romo Pasaporte, Ara si Paring Romo, paano indra ko Paring Romo? Arisaga monitor sa linya, wala na pang blank pre, imo ya Paring Romo, mga lain-lain ang imo sa aron mo ya. Kanami ni sa mga picture ya sa Facebook mo. Oo, kuana ka kumla to makailila blaw. Kagito maganahan kagit Ambot sa no ni sa mga hagad yang ka mga hagad ang iwas lang kasi mo mga kuana na ya. Mga salin. Picture lang imo pero naunahan niya na yati. Mula sa salin-salin na lang imo ya daw. Buhay na sa isang kayuan ng iya, no? Paring Romo, salamat gid Paring Romo. Paring Romo pa kuan ka na pagbago ka na pi. Gadi mo. Napag-o naman sa kuno. Di mga Diyos ka pag-uman. Ang itsura ya kumagsabi. Membro sa black mo. Membro sang kuana sa taong singsingan. Abi ko taong grasa. Ang taong singsingan, kung taong grasa, siya taong singsingan. Si Action Nelson ga tawag ko, lantaw yaga program ko matawag siya. Sa lawayo. Hello, Action Nelson. Relax ka. Relax, Action Nelson. Relax ka lang da. Kay lawago ka lang kayo, ikasyen ka ang nanawag, 5 pa lang. May nabilin pa nga 95, no? Ulat ka na sang turno mo kung kayuhan, good na. Pero kung kainan, hindi na pagtawag Action Rex, no? Laban Muna na ang tirada, pero matsa ko dumayan na kung balita na Action Nelson, Gani. Ito katawag isa sa imo, laban. At least bisan paano, mayang balita, guro na. Gani. Sige. Ayos. Preparado na yan si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa pagbukas ng klase sa masunod nga bulan. Although nga medyo skeletal, pagin man naguro ang pagbukas ng klase, especialmente sa mga private school, kiti ang full implementation sang face-to-face dawari sa Agosto 15 mong, no? Action Rex, TCP may Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir, may mando na sa aktori sa pulo, yung mga station commander, kung ano ang himuon sa pagbukas ng klase sa masunod nga bulan. Isa din sa mga reiterate permis sa mga hepe ang Police Visibility Patrol sa Sagwa Kaksulo sa eskwelahan, ang pag-supervise sa mga estudyante sa pagdabok sa dalan, sa pagbalik sa ilang sinitagsa ka mga bulutuan, kagapanugyan man ni Colonel Tomas Joseph Martir sa mga ginikanan nga hindi naging pagpadali damo ng mga malahalo nga gadget na kabataan nga iti basi matulukan na masakit
sa mga kabatan kag basi bala mangin biktima pa sa nga krimen. Kag sa mga private nga mga eskwelahan siguro dapat bisan paano may mga pulis naton nga magabantay bala sa area kay although ngati ang kabataan do hindi gid man allowed nga magwa pa action Eric mo. Oo. Do may why man sila actually content tapos daw dra lang sila sa school nila buyan lang paggawa siguro dapat may pulis lang kay ti baluman kita pigadong ran chimpo subong mo Buyan guro pagbuhi na guro oo ara ang police visibility patrol sa sagwa ka sa sulod pero sa sulod actually siling ni Colonel Martir on mangin full face to face na Dagro makita ang presensya sa mga pulis nato sa sulod sa mga bulutuan. Pero for the meantime, ito skeletal pa man lang ang face-to-face classes sa sunod nga bulan sa private. Siguro ang mahimot sa pulis naton ang visibility patrol lang action Rex para nga makita na lang may pulis na sa sagwa sang dalan, sa eskwelahan, kung may mga estudyante nga magatabok at special paano magkaalalay sila magka-supervise sila sa mga estudyante naton. Yung ilang programa, yung balik eskwela program, siguro ang full implementation sa programa, naguro sa full face-to-face classes naman ang ato nga mga estudyante, especially sa mga public school nga magbalik man after sang siguro mga 15 days sang August, siguro dala na kamabalaan na ang balik na sa mga estudyante sa ilang sini nga mga bulutuan. Yari si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Plan balik eskwela, no? Coordinated naman na. Kung may aragid man ta face-to-face classes, siguro prepared naman kami and siguro by next week basi ma-start naman siyang brigada eskwela. So anong himo sa pulis natin, sir, sa bulag sa August pagbukas gid, sir? We will be frequenting atong schools no ma-assist kita na in case nga mag face-to-face na gid man. Private and public schools, no? Most especially along the highways nga cross ang mga kabataan, we will be frequenting those areas for safety and security. So bali, sir, may ma-assess ka pulis, sir? Yes, sir, may ma-assess kita. Sir, mo na, sir, sa sulong eskwelahan, sir, may pulis mo ta makita ta, sir? Yes, sir. Kung magbukas ng klase, ma-implement na kita ang police presence. May mga advice ka rin sa mga COP, sir, kung mo nila, sir? Yes, sir. Mayroon naman na, sir, kay SOP naman na every time nga magbukas ang klase. So, ang imo na lang, sir, panugyan sa mga parents, kabataan magbalik, sir, anong panugyan, sir? Yes, sir. In case, no, mag-alikid man ng face-to-face classes, no, patayan naman natin kabataan, no, kami mag-assist sa inyo, lalo na sa mga schools nga public and private along the main thoroughfares to prevent accidents, no. Extra careful man ta, kahit kita nga itong kabataan for them to be also safe sa pag-ila, palit-balik sa eskwela. Action si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, kung naman sa Action Eric Magbano nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 42 anyos balahong at taga Banwa sang Pilar sa probinsya sang Capiz na dakpan ho nga may armas lutang sa siyudad sang Cadiz. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex ginaristo sa mga katapos ang kapulisan ining isa ka kapisnon kay suno sa aton kay nato pagsugilanon man siya nga taga Pilar Capiz ini ang suspect nga nakuhaan karon sang isa ka caliber 45 pistol nga 1911 kag subong may ara pa nga siyam tanan ka mga bala kay may ara siya nga extra nga magazine. So duwa ka mga magazine ang nakuha kini siya samtang siyam tanan ka mga live ammunition ang na-recover man siya sini position kag control. Ang suspect ikilala ini sa kay Jonathan Moralya Ramelo, 44 anyos sa edad, kag residente sa suno sa iya sang Pilar Capiz, pero
taga San Dionisio, Iloilo, man siya temporaryo kung nga reside. Ini siya ginakop diri sa may Purok Passing Truck, Barangay Babini, sining siyudad sang Cadiz. Sa report kanabaton sa kapulisan nga may ara nga isa ka persona nga hindi Manila kilala sa mga lugar pero may ginasukbit nga armas. Kaga dito nagresponde makatapos sa intelligence section sa mga lugar in Battle Gear kay Bounty Armado kuno mo muna nga perti la preparasyon man pero nadakop nila ini na sa matawhay malang nakuha ang ini nga na mentionar nga armas kag karon ditirado ini karon sa bahin sang Cadiz City 20. Ito no sa pagsigilanon sa siya asset sa kuno sa PDEA kag may ara sa kuno na misyon sa isa ka babae nga gimension niya matakay na pero iko lang mention nga lan taga Diraman sa lugar kasi project nila pero ipamanpot ko siya kung wala may mga papili siya sa pagka-asset ko siya sunod siya nabilhin ko sa Iloilo so muna nga wala man siya ipakita bisan pa mga dokumento siya armas nga ginambisbit there is why nga sigin aresto gid siya sa makatapos ang kapulisan. So pag-file siya sa kaso subong gina plastar pa sa kapulisan bisan pa ang ilang sininga spot report. Sa aton mga ka-aksyon nga mahilig magkape rin ang kape nga bagay gid sa aton tanan ang ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang Thank you. Salamat kinakson Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Akson Nelson Patinio. Standbayan na ikag-akson VG Apasible sa mga ka-akson ta ginarekomendar ta life extension vitamin D3 mga ka-akson. No? Supplementation isa para sa tanan. No? Ini ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect or claim based sa iya registration sa Philippine FDA. Kagang isa ka soft gel sa aton nga life extension vitamin D3 ang may 1,000 ayong unod ini kag ini potent kag doctors prescribe and recommended nga sa isang vitamin D3. Life extension vitamin D3 ang 100% nga ginhimo sa USA kag ini ang the number 1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines, no? Kag sa mga kaaksyon ta hindi gid magkalipata may yara diskwento sa palabuton nga August 1 sa Monday na mga kaaksyon, no? Di tagid ni pagkalipatan dako gid nga diskwento ang makuha ninyo, no? Kung magapadulong kamo sa life extension payday sale on August 1 mga kaaksyon sa Monday, 30 to 50% off sa selected products kag 10% off sa tanan nga life extension products kag iban pa, no? May araman nga medical services, free medical check-up kag free CBD. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang Kani Akson Nelson Patinio sa area sang Calatrava, paribagong nga lugar para sa testing or pagtesting sang bomba sang militar ginatunan matapos nga ang DNR technical staff ang magpangita sang iban nga lugar mga kaaksyon.
Yari ang countdown sang report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex, wala sang dapat nga kabalakan ang mga pumuluyo sa proposal nga ginaduso sang militar, partikularmente ang 79th IB sa pagtesting sang ila sini nga mga bomba tungod magasunod sila sa anuman nga mga rekomendasyon sang Department of Interior and Local and Natural Resources o kun DNR. Ining nanginapahayag ni Second Lieutenant Annalyn Lunjawon, acting CMO officer sang 79th IB sa interview sang Action Radio Bacolod, angot sa ginaplano sa militar sa pagtesting sang ila sini nga mga bomba. Sunod pa sa kay Second Lieutenant Lunjawon, dapat nga hindi magpanik ang mga residente sa mga lugar nga nauna sini nga napilian sa proposal sini nga mga aktibidad. Dugang pa sini nga kaupod sang DNR, technical staff, mga opisyal sa barangay kag 79th IB ang nagpatigayon sang ocular inspection sang pulis nga adlaw sa sitio Tinibyangan, isa sa mga lugar nga ginaduso sang militar nga mangin kabahin sang testing sang ilang mga bomba. Matapos ang ocular inspection Action Rex sa among lugar, ginrekomendar sang DNR sa militar na magpangita sang iban nga lugar para sa ila sini nga proposal. Matapos nakita sang DNR, technical staff nga posible mapektuhan ang portion sa natural park nga isa protected zone. Samtang panawagan naman ni Second Lieutenant Lunjawon sa publiko nga dili magpanik kag ibaluon ang matutuod nga balita kay wala pa man approval ang ila sini nga proposal. Yaring kabahin sa pahayag sa interview sa Action Radio ni Second Lieutenant Lunjawon. Napapagapan natin na police namin na so force kung sa mga area man na may mapili area approve yung DNR para sa activity na nangyayari. Huwag silang magpanik. Kumbaga, now the fact na yung kasandalan natin is we are very respectful when it comes to the rights of the environment, rights of the community, human rights, we're very respectful. We're professional enough to actually sa tayo responsibility. Yung mga actions yung urban na pero in times of war or in times of peace, ang kasarili, hindi mo natin sinagaling sundalo in times of war. Ang kabahin sa pahayag sa interview sa Action Radio sa kay Second Lieutenant Lunjawon. Report gikan sa Banwas ang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Akson Nelson Patinio sa iluhan tanay balita ni Akson VJ Apasible sa Banwasang La Castillana. Isa ka persona nga napulo na katuig nga ginapangita sang kapulisan wanted sa kaso nga 5 counts sang rape kag top 1 most wanted person arestado sa Banwasang La Castillana. Yari ang countdown sa report ni Akson VJ Apasible. Akson VJ. Action Rex, matapos ang pulo katuig nga paglangkasang kasuguan, tigayon nga nadakpan ang isa ka persona nga wanted sa kaso nga 5 counts of rape sa Banwasang La Castillana. Ginkilala ang suspect sa kay alias Tuto. Pinaagi sa gintingob nga operasa sang La Castillana PNP sa pagpamuno ni Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sa nasambit nga estasyon, kaupod ang CIDG Negros Occidental sa pamuno ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza, Provincial Intelligence Unit sa NOCPO sa pamuno naman ni Police Lieutenant Colonel Alvimal Flores, Provincial Investigation and Detection Management Unit sa NOCPO. Sa pagpamuno ni Police Major John Ganzon, ginserbe kay alias Tuto ang warrant of arrest ni angot sa 5 counts of rape sa July 28 sining tuig, takna alas 12:05 sang udto. Si alias Tuto Action Rex ang ginagkabig bilang top 3 most wanted person sa regional nga level, top 2 naman sa provincial nga level, kag top 1 sa Banwasang La Castillana. Ang warrant of arrest ni alias Tuto Action Rex ang ginpapanaog sa Enero 7, 2012 ni Honorable Sai Carmen Fernandez, ang presiding judge sa RTC Branch 63 sa Banwasang La Carlota. Wala naman sa piyansa ang kaso sang suspect. Sa karon, nagkahunong si alias Tuto sa kustodiya sang La Castillana PNP. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kinaksyon na VG Apasible, no? Sa mga kaksyon tang ko isang tanan nga mga diseases mo. Ariyo gintingob nga porsa sang pito. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nagsaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. So
bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sininga pangalagad, 1:35 na, mga kakson sa way pa magkapanyaga pagkamatamat na. Panyaga parang siguradong-sigurado na tapos ng obligasyon, no? O sige, sa mga kakson tanga, way tagid mabasahan ang inyo sininga mga mensahe, pabuwasan tan lang ini, mga kakson. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dinig lamang madugay upod kay aksyon. Walma sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan. Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.